Number 3, duha ka mga lalaki na ginalikar biktima sa salvage na sa Puan may nasang aga sa Barangay Dulao sa Baguio City. Nakabakbid ang ilang mga kamot pagtiil, ang ilang baba niharap pa sa packing tape. Yaring report. Kilala ang Barangay Dulao sa Baguio City bangod sa sini nga mga nagaidas nga puno sang kahoy nga nagatabuay ang mga sanga sa tunga sang dalan nga nagahatag sang landong sa mga naganilabay. Matawhay kag malinong. Pero ang kalinong sang lugar natublag kay na sang aga. Sa unahan sang sini nga mga puno sang kahoy, nagtipon ang mga pumuluyo, mga tanod, pulis kag media. May duha ka mga bangkay sa mga lalaki nga nakagapos sa mga kamot kag tiil kag natabunan sang packing tape ang baba. Angin wigit sa higad lang sa karsada. Suno sa mga nagabantay sa mga bibi nga si Nonoy, mga alas 8 sang aga, pinsar ni Anay, may hubog pa nga nagakatulog lang sa higad sang talamnan. Natingala sa nga nagbubuo na ang ulan, wala pa sila sa gihapon makabugtaw. Sabi na akong gani hubog, natulugan, tigil siling ko na ga ulan, nagulan gina sa aga, ulan kabugtaw. Gani nagpangayo na siya sang bulig sa mga tanod. Suno sa chief tanod nga si Jacinto Rosquillo, daw mga sapat nga ginuwigit ang mga bangkay sang duha ka mga lalaki. Ang estimala daw, sapat nang panghabuhi. Ang paglantaw mo do sapat? Sapat kidyaw. Anong pag-describe? Anong tsura niya, sir? Natabunan? Hindi kita nun. Kay tungod? May pating, may pulos. May plastic? Plastic, ang isa ka kaya po tutong ulo sa mga kalugo. Oo. Si may tabunto, may bayo, yan ang naging pulos. Palitiil nila, may higot. Ara, may got ito. Gani pati mga pumuluyo ang natublag. Subong na sila nakasaksi nga may mga bangkay nga ginwigit sa ilang barangay nga suno sa ila, sado ka malinong nga lugar. Tawhay na diya, sir. Sir, ya. Tawhay na diya. Tapos sabong namin ang muna ko. Nakibot man ka mo. Oo. Kami, sir, yun mo na. Suno sa investigador sa Baguio PNP nga si Police Staff Sergeant Armando Araw, posible ginwigit lang ang mga bangkay sa area. Wala pa sila sa may makita nga mga pila sa lawas sa mga biktima, pero may mga lagub sila sa lawas. Wala man kuno sa may report nga missing sa amo nga barangay. Ang isa may tattoo to siya, ma'am, nga daw red, nga daw cross. Sa din, sir? Sa left na arm. Dito saan kasampaw? Ako nang ginasampaw. Ang kasampaw. Ang kasampaw. Ang isa yun, sir. Ang isa ma'am daw, wala pag ito may nakita nga tattoo. Ang una to sir nga nakakulo ang tuod. Sir daw kulong ang buhok nga blandi, no? Sir, daw ma'am, sir, daw naka-blandi, sir. Panawagan sang PNP sa mga pamilya nga may mga himata nga wala pa makapauli o kung hindi nila makontak humalin kahapon nga adlaw nga mahimo makig-angot lamang sa Baguio PNP.